This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nag-graduate na sa Basic Internal Security Operations Course o Bisoc training ang 555 ka mga police personnel. Ini ang ginbugusan sang pito ka klas sa diin nalakip ang classes 31 to 37 maragsik nga nagakahulugan nga marangal na gumaganap sa sinumpaang tungkulin. Kadungan sang seremonya nagpalabot sang mensahe si Police Regional Office 6 o PRO 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco sa mga nagraduar nga pulis nga nagakadapat ipakita sa tanan nga tion ang discipline kag character agud nga ma-perform sang maayong trabaho sa law enforcement. Sunod pa sa iya ang pagtapos ang Bisoc training, ang umpisa pa lang sang mas mabudlay pa nga mga katungdanan bilang isa ka pulis. Naibaluan nga ang Bisoc closing ceremony ang ginhiwat sa Camp Martin, Teofilo Delgado, PRO 6 Grandstand. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera